Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga nagbisita sa haya sa nagtaliwan nga Vice Alcalde sa Minalbagan, ginapangabay nga mag-report sa local health authorities. Siyudad sang Talisay, target nga mangin COVID-19 free city sa panahon sang Pasko. Sa balita nasyonal, Malacanang nagpasiguro nga wala sang pamulitika sa vaccination program sang gobyerno. Pilipinas magapirma sang kasugtanan nga magbakal sang 2 ka milyon ka bakuna sini nga semana. Sa balita international, Biden nanawagan sa pag-isa kadungan sang Thanksgiving. Sa balita sa sports, NBA All-Star Game 2021, kanselado na bangod sa COVID-19 pandemic. Balita entertainment, pelikula nga Mindanao, entry sang Pilipinas sa Oscar Awards. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan mga 10 Commandments para sa 13th month pay. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Nobyembre 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay nasang kagahon ng low pressure area nakitaan sa vicinity sang Bubulong Munti, Bulacan. Ang northeast monsoon kon hangin amihan ang nagaapekto karon sa Luzon, ang Visayas, Palawan, Kalakip, ang Kalayaan Group of Islands, kag Occidental Mindoro mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparaguo bangod sang hangin amihan. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatunda na silangan ang mabatyagan sa Occidental Mindoro kag Palawan, Kalakip, ang Kalayaan Islands kag ang may bayon mangin kasarangan tubtob mabaskog ang pagdapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:03 karon nga aga magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sakay Homa Lumena. Good morning dira sa imo. Si Miss Seven Heaven, Action Boy. Asya na? New yan nga Facebook, kaya na-block ko nung iya nga old nga Facebook. Ah. Tigil lang tao, kanina bako sino ni si Homa Lumena, nga nag-friend request man. Tigil lang tao ko, ay, si Miss Seven Heaven, gali. Ay, gali ka. Okay. Yes. Sakay Elizabeth Casuyon, good morning man. Jinken Imperado Indico. Kay Roslyn Tanalgo Filizardo Canosa. Ari na si Migo naton Alex Montesa. May tirada di segunda. Sa adlaw sang madinuguon nga Biyernes, Bloody Friday gidya. Grabe ni si Alex. So, Jerthel Humayaw, ginagreet niya lang si Jomari Lapus upod niya ga monitor subong. Sige, good morning dara sa inyo. Renan Payungayong. Good morning man. Jocelyn Kalamaan, sakay Ken Dokto. Pag-greet lang ang tatay niya Benny Natavio sang Barangay Tangub. Good morning dira. Kay Vanessa May, of course, happy Thanksgiving dira sa imo. Christine May Villanueva Roquero. Classmate ko na, Action Boy. classmate Congratulations mo. kay ano ni siya, newly engaged. Ay. With her long-time boyfriend, Erwin Tangao. Wow. Soon to be Mrs. Tangao na ni siya, Action Boy. Ay, gari ka. Sang Tabugon, Caban, Calan City. So wala na. Tabugon o Tagukon? Tagukon. Tabugon man. Tabugon man. Oo, may Tagukon man. Hindi ko sure kung hindi dito nalipat ko. Do Tagukon ni sila bala mo? Oo, may Tabugon man mo. Good morning, Mega Teen. Congratulations. Kung may mga
Master Apple sila tiyan mo na eh. Tagukon. Tagukon. Pero kabalo kayo may hardware ni siya. Ay, Chris na siya. Twin. Ha? Combination sa ngalan sa iyo boyfriend kag iya. Wow. Chris Twin Basta hardware. na ilaman ng business. Ila dua. Pirti no. Pwede si Christine ba? Kung Classmate gusto mo? mo bakalan kanto ka to ha. Sa Kabankalan? Yes. Ate, Sa sige. Chris Twin hardware. May discount. May discount. Lansang. Tsakto lang sa ibo gasolina. Bakal, mabakal ka, namin ni Yaya, kaya mabakal ka lansang, may paaman, martilyo. Yes! Para hindi na perfect. problema. Sige. Bongga. Rita De Leon, Catalan, dira sa barangay Pahanukoy. Good morning man sa imo. Remia Garcia, kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Michael John Season, ginatamyaw niya lang sa Los Angeles si Parinya Ruel Silva. Amigo ko man eh. Kaya ginip na namin amon ni Ruel Silva ne. Tinaka pa Los Angeles na sa iya. Wow! Kag Ray Madrilon sa Middlesbrough, UK. Gamon ni Torgid from Chateau Elise, Paranaque. Reggie Solita sa may Abuanan. Abuanan Kay siya. Maniser sa Abuanan. Sige. Ikaw, go. Si Alex Monteza, upod sa inyo liwat, bongga. It's just like a bite of an red ant ko ng imong outfit, Action Boy. Red Ant na naman, no? Grabe, Sige. no? Sige, isa na lang. Sige, kaya Joe Marie Estelioso, good morning. Julina Chongko, good morning man sa family Chongko, nagapamati. Sa Karolaan, Sige. Kabankalan. Okay. Standby na anay sa aton nga mga balita lokal. Karon naman iban ha. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang Sukalita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Ginpangabahay sa lokal nga gobyerno sa Banwa sa Binalbagan, Negros Occidental ang mga nagbisita sa haya sa nagtaliwan nga vice-alkalde sa Banwa nga si Samuel Gavaran sa atong Nobyembre 14 nga mag-report sa local health authorities ang ila ginestaran nga barangay. Sa Public Advisory sa Binalbagan Public Information Office, ginpahayag nga ini ang may kangtanan sa travel history sa COVID-19 confirmed case number 150 sa mga Banwa. Sunod sa advisory, dapat nga mag-report ang mga nagbisita sa haya umpisa alas 5 sang hapon tungtol alas 8 sang gabi. Iniagod mo sisa kung sila naka-close contact man sa COVID patient number 150 nga among pinakauli nga kaso sa mga Banwa. Si Gavaran na nagtaliwan sa itong Nobyembre 2 sa edad nga 57 anyos. Sa din ang bangkay ang una ginhaya sa Puloy-an tubtog Nobyembre 14. Nobyembre 15 sa iniya ang ginhaya naman sa labi sa Municipal Hall. Target naman sang syudad sang Talisay, Negros Occidental nga maging zero COVID-19 free city sa panahon sang Pasko. Ini matapos maka-record sang una nga kayganan sang 3 ka sunod-sunod nga adlaw nga may pinakanubo nga active case load sang COVID-19 sa datos sang PIO Talisay as of November 26, 2020. Ini may 11 lamang ka mga active cases nga ginakabig bilang pinakanubo umpisa sang pagsaka sa kaso sa atong Setyembre. Sa karon may 20 naman ka mabarangay ang COVID-19 free. Naka-record man ang syudad sang pinakamataas nga recovery rate nga 95% kag dalampuwasan ang national recovery rate nga 92%. Nagapati ang syudad nga yara na sila sa nagapadulong sa full recovery kag mag single digit na lamang ang caseload sa masunod nga semana. Ginaproseso na sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang pagbakal sa kinahanglanon nga mga kagamitan para sa isolation facility nga ginpatukod sang DPWH sa Barangay Alhis. Sunod kay Councilor Renacito Novero, chairman sang Quarantine Center Action Team, ini nga mga kagamitan ang nagalakip sa transformer nga kinahanglanon ipahamtang sa lugar, agud mapasiguro nga maging operational ang tanan nga mga equipment. Duwa pa ni Novero, nagapadayon man ang pagpatakod sa siyudad sa koneksyon sa tubig, lakip na ang pagpatasok o kung pagkutkot sa kaugaling nga deep well sa lugar.
Suno pa sa konsehal, wala pa sa karon sang urgency ang paggamit sang pasilidad. Bangod madamo pa sang bakante nga mga kwarto sa 19 ka pampublikong eskwelahan nga ginagamit sa syudad bilang isolation kag quarantine facility. Nadugangan sang 97 ka bago nga COVID-19 cases ang Western Visayas sa pinakauli nga case bulletin nga ginpagwa sang DOH-6. Pinakamadamo nga kaso ang na-record sa Iloilo nga may 36, Bacolod may 24, Aklan may 12, Iloilo City nga may 12, kag Negros Occidental nga may 10. Sunod sa DOH may 188 ka bag-o nga recoveries sa rehiyon kag 7 ang bag-o nga nagkalamatay. Ang Region 6 ang may 1,750 ka aktibo nga kaso, 17,059 ang total recoveries kag 550 ang death toll. Natala naman nga mga patigayon sa pagbagigsapol si Councilor Renesito Novaro sa local school boards ng syudad sa palabuton nga Disyembre 1 bilang preparasyon sa anuman nga mga development sa educational systems ng DepEd sa pagsulod sa tuig 2021. Suno kay Novaro, mas labing maayo nga plastado na nga daan ang contingency plan sa syudad in kaso gidman nga magpanumbalik ang face-to-face classes sa tiyon nga magkalma na ang problema sa COVID-19. Angot sini plano man ni Novaro nga magpatigayon sa inspeksyon sa development sa trabaho sa evacuation center nga gin-convert sa syudad para magamit bilang COVID-19 facility. Ginapaabot ni Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas nga mangin operational na sa ikaduhang nga semana sang Disyembre ang tanan nga mga CCTV camera nga gininstall sa palibot sang syudad sang Bacolod. Suno kay Vargas nagapadayon sa karon ang training sa iya mga personnel nga mga natalana nga mangin in charge sa command center. Magluwas pa nga mayara sa mga CCTV camera nga ginrekomendar sang alkalde nga sa iluhon sa mga lugar nga ginakabig strategic area. Sa pihak nga bahin kadungan sa pagumpisa sang CCTV camera nga proyekto sang syudad, ginapaabot man ni Vargas ang pagumpisa sang ila trabaho sa flood control program sa diin nagapadayon na sa karon ang iya ginahimo nga mga actual survey kag inspection. Magapatigay naman sa ocular inspection ang Philippine Drug Enforcement Agency sa 7 ka mga lugar sa probinsya para sa implementasyon sang Balay Silangan Program. Sunod sa kay PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang Balay Silangan magaserbi bilang reformation center sa mga drug pushers nga nagsurrender kag mga drug pushers nga nakagwa sa presuhan paagi sa plea bargaining agreement. Doon pa ni Gomez diri sa probinsya, 7 na ka mga lugar ang nagtanyag sa ilang pasilidad sa PIDEA kag ining nagalakip sa Silay, Himamaylan, Sipalay, San Carlos, Banwa, Sampolo Pandan, Salvador Benedicto kag Moises Padilla. Duwa pa ni Gomez magatiner ang mga surrender sa Reformation Center sa sulod sa isa ka bulan kag paghanason sang TESDA, DTI, PNP, DSWD kay iban pa nga ahensya sang gobyerno. Sa katapusan nga balita lokal naging finalist sa anum ka mag-category ang Aksyon Radio Bacolod sa bago lang nagtakop nga Globe Media and Excellence Awards kung GMEA 2020. Liwat nga naging finalist sa Editor of the Year sa Aksyon Rex Cantong, ang News and Program Director sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kalakip man sa mga finalist sa Newsmaker of the Year Award, amo si Aksyon John Diaz. Finalist man ang Aksyon Radio Bacolod sa COVID-19 Story of the Year, Community Development Story of the Year, kag News Report for Radio. Ang amo nga pasidungog ang ginhatag sa tanan nga mamamantala kag tagwaragwag sa bilog nga Visayas nga nakasulat kag nakaproduce sa mga news materials nga nagasunod sa tema sa GMA 2020 nga Life in the New Normal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today.
Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, Okay, good morning naliwat kay Daisy Tiham Tsushima. Good morning. Richard Daet Pacheco, John Ray De Suyo Rosia, kag sa Ram Guardian UGBI Barangay 35 Chapter. Good morning sa inyo. Vistar Dance, tamyaw lang taga Barangay Puok Hinubaan, Sitio Kansaghaw sa Vistar family. Sa kay Rodely Gumayan, ginatamyaw niya man happy birthday si kay Rowena Famoso, na happy birthday Rowena. Happy birthday. Famoso. Sa kay amigo naton Phil Alunsagay sa may Tokyo, Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda dira, good morning. Sa ako ni nablos kay Katrina Candazo, maayong aga, no? Sino pa? Deka. Elizabeth Kasuyon, ni ginagreet lang ang hinablos si Richel Recaido, birthday niya man subong. Dira sa Barangay 30. Happy birthday, Richel Recaido, no? Happy birthday. Happy birthday. Kay Jesselyn Andrada Tiangson from Mansilingan. Happy Thanksgiving sa kay Glenda Tiangson sa San Antonio, Texas. Kag happy birthday sa anak na si Greg Tiangson. Birthday karon nga adlaw ni Greg Tiangson. Happy birthday, man. Ay, mo na birthday. Sige. Si Alex Montez, Action Boy, pahuyapan niya lang ko ng pamilya Selos. Sa barangay na Bulao, si Palay City. Grabe no, pahuyapan gid. Kag pamilya sa Azor Nieto, sa barangay San Juan, Pontevedra, para sa matamis nga yuhom, sang katribo aksyon, size 8-4. Okay. Very good. Ten huyapan na namon sila tanan. Pinky Teruel, good morning dira sa imo. Kag sa kay Ma'am Alegria Magtang Portal. Principal niya ni dira sa Vica Untoy Elementary School. Good morning, Ma'am Alegria. Sige, do you know you can earn $3,400? Rin na sila. Ara na siya. Rin na sila, dali lang. Si Action Boy, araman si Chel Beltran, good morning. Dira sa may Muntinlupa. Greet niya lang happy birthday brother si Ronel Beltran sang La Castellana. Happy birthday! Happy birthday! J. Ann Rose Beniten, mga agaman. Pinky Teruel, araman siya. Si Warlito Nesha. Good morning. Sa barangay Panukoy na. Yes. Si Rosalina Espadero, good morning. Si Rohit Rawani, padayon lang na sa mga gin-earn nga dollars. Nanay Ligaya. Ligaya Beto. Nanay Ligaya Beto, now I can watch you on YouTube channel. Just found out that I can use my TV set. Yes, bala, Nanay Ligaya. Basta smart TV. Thanks to my grandniece Iza. Good morning, Action Boy, Action Doll. Boss, super dako, gida aton face kay TV, gina-Action Boy. Correct. Thank you, gid Nanay Ligaya. Annie Ruffles from Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Baha naman sa comment ng aton ko, no? Sa mga spam messages. Galumbanay ka mo pabaha-baha. Jing Verbael, Mang Agaman, Dina de Cripito,
Happy birthday sa Inablos kay Glendy Grace Gallarde from Barangay RSB. La Carlota City na. Si Cecilia Oleo, good morning dra sa may Cebu City, Action Boy. Ay, kamusta diha? Maayong buntag, kamusta diha sa Cebu? I hope okay ra mo. Hinaot unta nga okay ra mo. Na, di kay I hope sa manang pagkabisaya. Baboy ra mo man. Okay. Okay ra mo. Okay ra Dili kay mo? Okay ra mo? Okay lang ka mo. Muna Yes, Action Boy, you get it right. Nakaka-proud. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, na ano si Rohit Rawani man. Action Boy. Ay, kalain. Oo, nag-ano siya. Nag-share siya sa iya dollars na na-earn. Nestor Astroga Jr., Astorga, gali. Good morning. Aramanda si Sir Philip Alonsagay, Action Boy. Arlene Mabuga, Thomas Bronyola, Evelyn Ipomoseno, have a safe Friday. Si Ma'am Terry Simpron Yong. Good morning. Good morning. Si Action Boy, do pila lang yung days gidyagan antes ang Christmas. Do gapon 28 Dali na ay. lang, dali na Feeling lang. ko 28 na lang. Ay, 28 gid. 28. Kita mo lang 28 days before Christmas. Rose Wenner, good morning dara sa imo ha sa Germany. Si ang New Year ya pila na lang. New Year ya 35 Hindi na ko malantaw na balang ko na ya. Aga, bigag Action Boy. Standby sa mga balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpasiguro ang palasyo sang Malacanang nga wala sang pamulitika sa vaccination program sang gobyerno. Ini 2 katuig antes ang 2022 elections. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, iya ginakwestiyon kung paano ini mangin politika kag kinahanglan ang bakuna. Duwa pa ni Roque, hatagan sang prioridad ang mga indigents, police officers, soldado nga frontliners, kag mga nalakip sa vulnerable sectors. Suno kay Roque, kinahanglan ang bakuna para matapos ng pandemya, kag ini ang ihatag sa tanan. Ginpahayag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mga lugar nga may masobra 3,000 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 ang hatagan sang prioridad sa vaccination program sang gobyerno sa masunod nga tuig. Ini ang ginpalayag ni Galvez matapos ang apelasyon sa mga residente sang Iloilo City nga ilakip sila sa priority list matapos ginpalayag sini ang mga LGUs nga pag-aunahon. Ginpalayag ni Galvez nga prioridad ang Bacolod, Iloilo, Cebu kag Tacloban City. Sunod kay Galvez, malakip man sa vaccination program ang mga essential workers sa business sectors ka mga opisyal sa gobyerno. Nagpasiguro si Galvez nga libre ang bakuna para sa mga tagan sang prioridad kag nagpabutsyag nga ini ang wala sang pamulitika. Una na sadto ang ginpalayag ni Galvez nga masobra 35 milyones ka mga Pinoy ang atagan sang prioridad nga makabaton sang bakuna kag ang priority list ang gikan sa DOH kag ini ang ginbalay nga may giya sang presidente. Mag-apirma ang Pilipinas sa isa ka deal para sa pagbakal sa bakuna kontra COVID-19 gikan sa British pharmaceutical firm nga AstraZeneca. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez, mag-apirma ang opisyal sang tripartite deal para sa 2 ka milyon ka doses sang AstraZeneca drug karon nga adlaw Biyernes. Una na ang ginanunsyo sang AstraZeneca kag University of Oxford nga ang ila bakuna nga barato hapos nga ipudus ang may 62%
o kung 90% nga epektibo depende sa manner sa paghatag sa doses. Ang AstraZeneca vaccine ang pwede nga ma-store sa temperatura sang normal nga refrigerator ikumpara sa ibang nga bakuna kaangay sa Moderna vaccine dapat ibutang sa negative 20 degrees Celsius kag Pfizer nga dapat sa negative 70 degrees Celsius. Magapatigayon lamang sang face-to-face classes ang Department of Education kung panugutan na ini ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Suno kay DepEd Secretary Lenore Briones, ginatun-an na sang DepEd ang posible pagpatuman sang limitado nga face-to-face classes apang sa gihapon kinahanglan sang panugot sang Presidente. Ginmando ni Briones ang pagtuon sa reconceptualizing sang learning spaces post-COVID, hindi lang sa sulod sang classroom, kundi pati man sa ilapulian, komunidad kag virtual space. Sa iwan baraton nga balita nasyonal, ginaprubahan na sa Senado sa final reading ang 4.5 trillion pesos nga 2021 national budget kahapon nga adlaw Huwebes nga nagatuyo kag magatutok sa pag-restart sa ekonomiya sa piyak sang damlaglang mga kalamidad kag padayon nga pamahog sang COVID-19. Tanan nga 22 nga mga senador nga present sa plenaryo ang nagpaboro sa pagpasar sang 2021 General Appropriations Bill. Lakip sa mga amendments ang lakip sang senador sa 2021 spending bill amo ang dugang nga 10 bilyon pesos nga pondo para sa pagbakal nga pagpanagtag sang COVID-19 vaccines kag padayon nga pag-hire sang contact tracers. Natala na nga magpatigayon sang bicameral conference hearing nga mag-aumpisa sa masunod nga semana para talakayon ang nagkalaylayan nga provisyon sa Senado kag Kongreso angot sa 2021 budget bill. Kag sa katapusan nga balita national, nagpanugyan sa nakalusugan party list Representative Mike Defensor sa pamuno sa Presidential Anti-Corruption Commission nga si Greco Belhica nga maghipos na lamang kung wala sa ebidensya nga magapamatuod nga involvado ang pila ka mga kongresista sa korupsyon. Ini ang ginhimo nga palayag ni Defensor matapos ginpalayag ni Belhica sang Miyerkules nga may manubo 12 ka mga kongresista ang involvado sa korupsyon sa mga proyekto sang DPWH. Suno kay Defensor, inina ikaduha nga tion nga nagbuya sang malegasyon si Belhica nga wala nagapalayag sa ngalan sa mga kongresista mangod wala man siya sang mabakod nga ebidensya. Para kay Defensor, hindi patas sa iba niya kongresista kag sa Kongreso ang ginahimo nga akusasyon ni Belhica nga may pila ka mga kongresista nga involvado sa korupsyon pero wala niya ginapangalanan kag wala ginakasuhan. Suno kay Defensor, hindi trabaho ni Belhica ang pagpatigayon sang trial by publicity kundi trabaho sini ang pagtipon sa ebidensya kag maghimo sang kaso batok sa mga opisyal kag mag-file sang kaso kaangay sa DOJ o kon Ombudsman. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Kag sa aton man maka-aksyon, Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Sige. Padayon sa aton diri nga greetings sa aton nga mga Facebook nga nagamonitor sa Facebook, no? Kay April Joy Escopulo Suklan. Pag-greet lang kuno ang Sudan families ang Pontevedra.
Sa kay Vistar Dance, tamiyan niya lang si Zanziel Jessa Vistar, Matt Daniel kag Jean Davin Vistar, mga anak niya kag sa Wafa Wafa yung asawa, si Chesa Takapan Vistar. Gabi mga ngalan nila, no? Ka mga kwan ito, ka mga taga Netherlands. Nga, ano nilang ngalan, no? Ang mga ngalan nila? Ang Zanziel. Zanziel, Matt Daniel, Jean Davin Vistar. Cecilia Oleo, medyo okay na rami. Okay rami. Murag dili man kay nagkadaghan man ang positive ron. Kapari si Action Boy nga tono, in fairness, medyo okay rami. Murag dili man kay nagkadaghan man ang positive ron. Unsa man na, oy. Okay rami. Pero na si Action Boy. Nice try. Kami mo nang bisa Ilonggo kami mo. Kung Ilonggo naman yung nga tono, nang medyo okay rami. Murag dili man kay nagkadaghan. Nakasubra naman sa imo. Mo lang ginapunugay na. Teresa Linaha Kayaw, may aga man dira sa imo. Joy Trilon, good morning man. Hernando Toles Coha, Hazel Alvarez, of course, good morning Hazel. Okay, kay Mama Ligaya Abeto, of course, good morning. Sa liwat dira sa imo. Kay Belen Dientes, may aga man. Sige, ka. Sino pa? Si Jin Borom, good morning. Kag kay Dosidonia Elena, natamyawon ko liwat. Ay, by the way, happy fiesta, no? Dira sa may Purok Gold Medal, bala sa Barangay Panukoy. Nag-celebrate pa, how? Bisan wala, basta fiesta na yan. Fiesta Why lang man yan, yung celebration nga daw mga tinipon-tipon, kundi nga fiesta lang sa ila, dira nga patron, okay. ang medalya Milagrosa, no? Pero sa normal nga mga days action boy gano sila ga parade sila why man. Sang una ga mo na pro why na sa sinino may misa, may panyaga, sa kay Nonoy Treyes da kag kay Ruby. Dawas na kapang-imbitar sa akong manyagaw. Ay wala sa. Makadto lang ko yan sa noy kumbitar. Ay kalay. Nila. Kalay. Sige, sa kay Phil Alonsagay, of course. Good morning, Mandra sa imo, no? Sa sino pa may tamyon ka pa na? As na-greet mo na si Sir Philip Alonsagay Action Boy. Ohayo gozaimasu, Philip. Ohayo gozaimasu sa kay Ken. Si Ken Alonsagay na sa actually. Kag tamyawan taman mismo aton yung mga ka-action bala Action Boy, sa Action Rex, sa Action John. Congratulations for being finalist sa Globe Media Excellence Award. Yes. Jimia. Jimia na gali. Jimia, hindi Jimmy. Hindi. Jimia. Jimia. So, congratulations, Action Rex. Ay, happy birthday gali kay Mila Alit. Ay, subong mo dumalimtan. Birthday gali ni Kagawad Mila Alit. Mel, happy birthday dira sa imo. Halin man sa mga taga Parole Information Office number 1 ang mga VPAs, no? Happy birthday Kagawad Mila Alit. Sige. Standby na kita sa aton mga balita dugang diri sa Action Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa Detalya Balita International, nagsentro ang panawagan sang pag-isa ang Thanksgiving message ni President-elect Joe Biden sa Wilmington, Delaware. Sa iyang mensahe ginhingyo niya nga ang pumuluyo sa Amerika nga mag-isa kag batuan ang deadly virus. Nag-apilar man siya sa tanan nga Amerikano nga mangin mabakod kag naghingyo nga gwantahon ana ang pag-istrikto sa pagpatuman sa mga bikag biyake kag mga pagtipon-tipon agud mabatuan ang pandemya.
ang pagsalig kaisog kag sakripisyo anang sentro sa Thanksgiving message ni Biden. Sunod diri halin sa balatian naggikan ang posibilidad, halin sa kapaslawan nagumpisa ang pagtinad kag halin sa pagtinunga-tunga naghimo ang pag-isa. Samtang gina-konsidera karon sa Philippine Airlines ang pag-file sa bankruptcy court protection sa Estados Unidos. Samtang nagpangayonisang panahon pa agud ma-restructure ang ilang kautangan kag masiguro ang padayon nga operasyon. Samtang ang COVID-19 pandemic nag-apekto karon sang demand para sa air travel sa bilog nga kalibutan. Ginpahayag sa pila ka matiliman-an nga ang final decision ang paghimuon pa akong sa piyak nga ang filing nga una ini sa kasaysayan sang Philippine Airlines mahimo matabo ini sa palabuton nga mga semana. Ini magaluntad sa tunga sang kalitan nga tuga sa aviation sector sang COVID-19 ang mahinay nga recovery sa mga flights bisan pa sa Pilipinas bangod sang madamong restrictions bangod sang COVID-19 kag ang limitado nga financial support gikan sa gobyerno. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 11 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 94 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, gabi ang pagpasalamat yan ni Judy Ann Santos kag ni Direk Brillante Mendoza. Kay ang Philippines kabi action boy gaintra na nabala sa Oscar Awards pala action boy. So ika 93rd sini nga tuig. So ang ilang Oscar Award. yes, ang ilang movie action boy or ilang pelikula sang last year bala nga nag-intra bala sa MMFF. Amo subong ang entry sang Pilipinas, amo ang Mindanao. Mabutan sa kategory sang best foreign film. Nakamo na action boy. Ang ang story sini Mindanao action boy, isa ni siya ka Muslim nga Iloy nga nagatatap sa iya bata nga may cancer samtang iya bana ara sa gyera. Ay, okay. Muna siya wala po ni kalantaw actually mong Mindanao siya action boy. Kag sang action boy sang last year sila ni ang big winner sa MMFF kag nakakuha sila sang 11 awards. So good luck. Big winner sila sa awards pero sa box office wala. Wala. Ang sa isole. Ang ganda gani. usually daw pigaw sa box office. Oo, mga Kaya ang, comedy actually ga daw mga wala Kalay. mga So wala tupa nga mga pelikula mo pa na ang yung iban box gani- office. Actually iban wala na lang ga balasang mga award basta maka box Box office. office daw. Grabing kita da nila action boy. Laban yan sa box office yung nag-hit ya mga wala tupa. Comedy. Mga pelikula. Kalay. Wala tupa. Actually, ning mga Mindanao, ning mga kung sa art ya, kag sa tanaw ni mo, mayo mga cinematography na andran sila daw action boy. So 11 sila awards. sa box office. Sige lang at least do ka quality ang ilaya nga yang ilang pinanghahawakan. So good luck action Good boy luck, ha. Kabay Mindanao. ka nga magdaog kita. Balita sa sports. Gin-cancelaros ang NBA ang tanan nga All-Star Games bungod sa coronavirus pandemic. Hiwaton ko ini halin Pebrero 12 to 14 sa Indianapolis kag ini karon ang ginreschedule sa 2024. Ginpahayag ni NBA Commissioner Adam Silver nga dismayado sila nga hindi madayon ang All-Star Games kag nagalaom sila nga madayon na sa 2024 sa pag-host sang Indiana Pacers. Mangin-host naman ang Cleveland sa 2022 All-Star Games samtang sa 2023 mangin-host naman ang Salt Lake. Magasugod naman ang 2020-2021 NBA regular season sa Disyembre 22. Balita Espesyal! Energy! Action boy! Bongga, di ba? Hindi ka baligya ka. Lawayan. Hindi ka baligya ka. Balde ba? Ay, galing ka. Energy. Oo, ganun naman. Ikaw baligya balde lang. Paglo ka nga muna, kahaya ko na energy. Sinhig! Ala ka lain. Ano to galing ginambal mo sa akong ligad nga? ako- Hindi kita ano itong background daw. Paano yung malibod kita? Di lang mag-abot na. Ako bitbit, ikaw singgit. Sama mo na. So masinggit ka, pwede man nga dunga ako, nanta ka, maduet ko si mo, singgit ka si Leg! Mama ka. Kuhan ko demo, sugbon ko, pay-pay! Nila. Bongga, no? Yes, sample be. Sample be. Still heg! Pay-pay! Ano ka pigaw sa imo pagambal pa yun? pigaw? Ito ko ka pamaha. sige, Sige, Melo. na biskwit. Liwat! Silheg! Pay-pay! Very good! Dali lang, may sub Diba? ka. Sulit ang Sige, papremyo sa Action Radio Bacolod. Stand by, mga ka-action.
Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, may ara na kita nga possible winner. Hindi na bunot na pag-ulang ni Action Dorel. Ang atong sini nga possible winner. Abe? Garing? Ara, garing. Good. Cesar Milagros, Cesar Alit, good morning. Luwat kag happy birthday, ha? Yes, happy birthday, Kagawad! Kag dira sa kwan, ha? Sa Purok gold medal. Ara na, sige. Good morning. Good morning. Hello, si Glory ni Glory. Oo. Glory Gasapos ang barangay Handumanan. Oo. Oo. Glo, si Action Boy Durane, ah. Sa Action Radio Bacolod. Oo. Pamahaw ka na o bago ka lang bugtaw? Kapamao na. Sige. Anong pamahaw ta? Gatas ka tinapay. Ay, very good, very good. Tingala ko daw ka-energetic. Gitsi mo kayo, no? Ang upod ka sa mo si Action Dorel. Action. Dorel Cabato. Action Dorel Cabato. Gano'n pa mati ka subong wala? Dapamate. Ay, very good. Dila sa barangay Handumanan. Din ka sa barangay Handumanan? Purok Saturn. Sa Purok Saturn ka. Lapit na sa Jupiter? Oo. Tisiling ko daw. Siling ko gigilapit sa Jupiter. Glo, ikaw ang aton nga winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Hi, doon nasubuan kaya nga ikaw ang winner? Hindi man, sadyahan ka man? Doon nalipay? Doon nalipay ka man? Nalipay gig ko kay nagdaog ko sa Action Radio. Nalipay sa Action Door, siling mo na. Lipay sa gali. Lipay sa... Congratulations. Sige, so Glo mo lang niya, hulaton mo lang ang text dira sa kamon nga administrative officer sang cellphone number kag sang sender, ha? Antes ka magkadto sa kay Mami Junisha. Hindi ka to anay magkadto kung sila pala mag-text mo, hulaton mo anay kami nga mag-text sa imo para nga may ara ka sender bala kag name sang ang iyong number sang sender, ha? Okay, so kung may mangkot si mo nga Glo, ano ginapapatian mo nga radyo? Action Radio. Ay, very good. Sige. So, Thank you. sige, padayon na sa pamamati, ha? Salamat, Gid, and congratulations. Thank you. Sige, thank you. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So, congratulations kay Glory Gasapo sa Barangay Handumanan. Congratulations. Happy birthday anay sa apo man ni Mila Alit bala nga si Kakay Alit, Kaykay Alit. Dungan sila. Dungan sila. Ika-12 pa lang galing nga si Kwan, si Kaykay, Happy no? birthday, Kaykay. Happy birthday. Edda Buntigaw, good morning man. O, sige. Sige, Action Boy. Ang ato niya balita special, actually, eri nga 10 commandment bala, Action Boy. 10 commandments. Para sa may 30. Siya kay Damo. Yes, commandments. Para sa 13th month pay. Tapos, naripat ko nga mayara, tagali isang bilin yung balita special sang last Wednesday. Okay. So, padayon talang kadali lang, gamay lang. Kaya, ato lang tips para maging productive kita sa ato niyo work. So, di ba, ginambal to, take more breaks, tapos, unahon ang hindi mo gusto, himuon, na. And then, next man, Action Boy, dapat magpain ka man sang time para sa imo nga hobby. Sa imo nga gusto, para hindi work lang, pero may kang imo mental health, energy level mo bala, Action Boy, kag imo happiness, at least ara, pagyapon, di ba? Kung focus ka lang sa ano lang bala permihaw? Work lang gid nga do, wala ka man so hindi ka na maging productive, Action Boy. Kag maging mo sa nga manami nga to-do list. Okay? Sige, mula na, Action Boy. Kag mag-proceed na kita sa atong balita special. Muna ng 13th month.
Ari na ya ang 10 commandments para sa 13th month pay. Kaya pala ano, kung anong ginawa ka, next nul, doon nilabot sa 13th month mo. Dahil ito gali yan. At tuto yung sanglas, kasi di ba wala to natapos. Okay. Kaya naubos na to niya time. Sige. So, subong ka ito man nag-ubos naman. Pero sige lang, hinggawan ta. So, ari una, action boy, himuon mo ini action boy, nga puhunan sa imo balangan negosyo. Yan, maayo gid na nga. Mga fresh veggies mo, Umpisa, yes. So, Mga gusto kutsinta. magbakasang fresh veggies, please message me. So, much action boy ha. Si Dennis, kinabaligyan mo, ano ay? Kalayo sa San Enrique. Dason lang ang mga deliveries sa mga San Enrique. Correct? Yes. So, ang mga action mo, himuon mo siya nga, nga puhunan sa imo nga negosyo. Or Ang target capital. month pay. Capital, pwede gid. Hindi mo siya pag-iwaldas lang bala action boy. Nga, porke nabaton mo siya, pag gusto ka na dayon. So, be practical. Subong nga mga Pagkabato, Muslim mo mga yada, linya na kamudiya. Ari ng 13th month ni Maninoy. Nan. Okay mo na siya action boy yung maghatag kita sa aton mga ihada kag ihado. Pero ano man bala nang gai man sa imo kaugalingon. Naglaya sila da, kay kantuan kasi imo yada, kag yado, niya Maninoy, Paskwa. Yung mga wifi yado, ng dasun lang, may 13th month ka mo. Ay kalay. Ay, yung nabantayan mo yung 13th month ko naman. Oo. Tapos ang pagkamaninay kag maninoy mo action boy, it doesn't mean man niya kinahanglan mo gid maghatag sa ila sa Sa regalo. mga material things. Ang pagpalangga sila kag pahanumdom Pero sila ka Maninoy, kag advice. Maninoy ka, second parent ka mo. Yes, oo. Ano na siya? Dako na nga regalo para sa regalo ila. na nga, mak mo nga, may palapitan sila kung mga yung advice. Yes, oo. And then, next action boy, ang imo nga 13th month pay, pwede mo man siya gamiton nga emergency fund. Emergency fund. Kung hindi kay luyag nga maga-negosyo, pwede mo siya ibutang sa imo nga emergency fund. And then, next action boy, Ario, bayaran mo ang imo utang. Amo gina importante. Kay once done kisa makauya ta Minsan di pa nakaigo. Oo, sino ba yan? Pero at least amat-amat mo bayaran. Oo. Next action boy, ipain mo siya para naman sa ibang retirement fund. Kung may emergency fund ka, meron pag retirement fund, no? Oo. Gina-advise na bala mo nga dapat kung arak na sa years nag-retire ka na bala, prepara ka dyan sa imo retirement fund. Hindi ka magsalig sa mga okay May lang ang bata bata ko. ko, engineer man Oo. Ang bata ko, hindi ka magsalig sa mga bata, kailangan ni arak ka dyan nga imo. Oo, Di ba lang? Correct. Mo na ganito pa minsan ko lingko kinanglan makuan ka gidya, preparar ka gidya. Yes, actually. Nga pag-retire mo, may giuon kaya nga imo. Hindi ka magsalig. Hindi ka Kaya magsalig. hindi na obligasyon sa kabataan yung maggasto sa inyo. Correct. action Ilaya boy. pagpalangga na lang na sa imo kag Kung matagan ka mo sa inyong kabataan, pagpalangga na nila. Hindi na obligasyon. Hindi obligasyon. Nan. Kamu yung ginikana mo obligasyon pa eskwela. Correct. Correct? Hindi mo yan pagtumbuyon bata mo. Ay, hindi man. Yung pa eskwela Ako, na ka. baka-baka ako, kalalaman kita sa eskwela si mo, anay, kaya naka-graduate, kaya Sisingko naka-kurso ka ka na? daw, hindi ka nakadumdum sa... Ay, hindi. Hindi amo na. Kaya obligasyon naton ang pag-eskwela sa ila. Yes. Pero hindi la obligasyon nga magsagod sa aton. Yes. Pero kung may ara, daw okay man ah. Oh, yes. Salamat, gid ah. Okay, gina-siya action boy. And then, next action. Ang bunag sa mga kabataan, nag-eskwela, palang subong. Samtang ginapa-eskwela, kamusing ginikanan nyo, i-treasure nyo in-action boy. Correct. Kaya may ara, iba nyo, wala ginapa-eskwela. Oo, di ba? Pasalamatan nyo ina sa inyo ginikanan. Thank you. Thank you. Next Daw action- may buot ka na, no? Ha? Daw may buot ka na, Of gid. course! Ang mga ginabas sa gabaligya, kasong fresh veggies. Action boy, galing kayo wala na time. May Gusto time, naman ah. ko iban ay. Sige ah. Sige. Kita naman taguro sa Lunes. Kita. Sa Domingo, kita na ita, bro. Yes, Dibit of the lain night. niya. Ako lang na isa sa Ikaw lang Domingo, isa. solo flight. Di ba, si kung sulusuluhon mo lang na da? Siguro una lang ko balik. Hindi Sige, man. okay. Sa Lunes, makaulat gini sa Lunes. Sige. Perfect. Good morning kanay kay Karen Kiamco, kay Kenneth Valencia, kag kay Rokia Zamora Obera dira sa Talisay, no? Maayong aga dira. Alang-alang na kita, no? Sa iban dira naton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sunod naman, no? Happy birthday lang kay Rowena Famoso. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,